komentarista, aksyon, Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pizza 25 na bulan sa Nobyembre tuig 2019. Uy, 30 diyas na lang Pasko na. 37 kaadlaw na lang ang nabilin sa tuig 2019. Saylo na kita sa tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo? Number 1 nga balita karon nga adlaw ginkakas na ni Presidente Rodrigo Duterte si Vice Presidente Leni Robredo bilang co-chairman sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs. Naintriga ako sa nga balita nga siling sang presidente nga wala ko salig kay Robredo nga uyatan ang classified information sa war on drugs. Question, kung wala kasalig, nga ginbutang mo na siya, nga ginapuwent mo siya sa pwesto, nga wala kagali salig. Wala question, ang presidente may poder to hire and fire. Iyan na ya, poder yan na. Pwede ya ka i-hire, pwede ya ka sipaon anytime. Poder na ya sang presidente, kay mati, hindi man niya empleyado nga regular. Sambot silingon, kabinete ka lang niya. Pagkatapos ang term sang presidente, kakasya, naog siya, naog makamutanan. Ang hindi ko maintindihan na muni, ang rason na muni, siling sang presidente, kakulang sang performance ni Robredo, bangod tub-tub karon, wala man ini sang naplastar nga konkreto, tikang paano batuan ang problema sa illegal nga droga. Dua ka semana, naging butang mo, pagkatapos kakason mo, si Presidente Rodrigo Duterte, kung kadumdum siya, pagpungkoy ang presidente niya, anom kabulan, untaton kong illegal nga droga. Sos, nalabutan 3 tuig subong, wala mauntat ang illegal nga droga. Sabot silingon, 2 pa lang kasimana, gatuon pagaling guro si Robredo, ni kung kaday sinoni, hindi man lang paghatag ang mga ngalan, kung sinoni mga drug lord, kag pila ka mga personalidad, pagkatapos, 2 pa lang kasimana, kakasod mo na sa pwesto, kay kuno, wala kasalig. Daw hindi ko kaintindi, no? Wala ko yung gina-question ang hire kag fire sang presidente. Ang gina-question ko, hindi ka di kakapauntat, presidente ka, 3 na katuig, nabiling ka 3 katuig, sige pa sumungo, gaganaw pang illegal nga droga sa pungsod Pilipinas, ginbutang mo si Robredo, 2 lang kasemana, ginkakas mo na, kay wala performance, wala gani kakapauntat, 3 katuig na, sang illegal nga droga, daw hindi ko maintindihan, no? Ako pamangkot mo lang na, do kaluluoy man, no? Si Leni Robredo, ang Vice Presidente, ginimo siya titires. Binutang ka sa pwesto nga wala salig. 2 pa lang kasemana, ginkakas ka na, kay kuno wala performance. Ay, ano nga plastada ini? Wala gali ka pauntat ang presidente, 3 katuig na, sa anong kabulan nga pasalig sa illegal nga droga? Ang Vice Presidente yan, 2 pa lang kasemana. Ay, por Diyos, por Santo. Wala ko yaga question sang poder sang presidente sa pag-hire kag pag-fire. Ang ina-question ko, ining wala salig. Wala bes, wala kasalig, laging butang mo na. Kay kuno, hindi gid masaligan kay kumo siya ara sa administrasyon. Si Leni Robredo, oposisyon. Kung tali, wala mo gid butang. Wala ka malang salig na. Agad mo butang babae na. Pagkatapos, 2 pa lang kasemana, kakason mo sa pwesto. Ay, por Diyos, por Santo. Ang gwa ni Leni Robredo nga Vice Presidente, daw tao-tao sumais. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Oy, nga plano ka mag-loan, ari ay, madasig ang pagproseso, nubo pang saka para sa chattel, ATM loan, business loan. Loans, tricycle loan, allotment loans. Gusto mo housing loan, pareho sang construction kag renovation, dire ka kadto, madasig ang pagproseso, nubo saka sa Federal Lending Corporation. Diin ini siya na hamtang ara lang sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Ang Federal Lending Corporation may mga satellite ini nga opisina ara sa Door 104 XA Esteban Building, Galo Gatuslao Streets, Bacolod City. Amuning Metropolitan Lending Corporation bala, may mga satellite sa corner Yungke, Goria Street, La Carlota City, kag sa Calle Mabini, Son Pordas, Talisay City. Kung mag-loan ka now na, nubo ang interest, nubo dasig pa kayong pagproseso. Padulong lang sa Federal Lending Corporation. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Jenson's Philippines Incorporated nagapaybalo nga sila may second bloodletting activity
Dugo mo kabuhi ko 2019. Diin ini sa Bacolod Living Water Christian Fellowship. Tabok lang sang GPI nga opisina, St. Vincent Road, Tangob, Bacolod City. Hiwaton ang ila bloodletting Disyembre 7, alas 8 sang aga, tubtob, alas 12 sang ugto. Ang among aktibidad patigayunon sang Philippine National Red Cross. Donar kamudugo para dabo kitang kabuhi nga maluwas. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na. Oy, kadumdum kamo sang 36 milyones kaginpunduhan sang gobyerno nasyonal ang nahauna nga evacuation center sa Bacolod. Suno kay Congressman Greg Gasataya, 95% kuno nga natapos ng construction. Kag pagkatapos ini idunar ini sa kontraktor sa siyudad sang Bacolod. Para lang ini sa taga-siyudad sa Bacolod, pero siling ni Congressman Greg nga pananglitan kinanglanon gid man sa iban nga banwa kag siyudad pwede man magamit. Kay dumalahan ini sa siyudad sa Bacolod kag may ara pa plano ha. Ikaduha pa nga mahimo tukuron nga evacuation center dire sa Bacolod. Ang mga detalye sini nga proyekto gina materialize pa subong, ginatun-an pa subong agod nga dugangan ng evacuation center dire sa siyudad sa Bacolod. Inapundo nasyonal pero pagkatapos donar ini. Ihatag sa Bacolod nga ang siyudad sa Bacolod amo ang magadumala sining evacuation center. Ara na siya sa final stage. Mayo man na. Kung damo ni evacuation center, hindi naton maupangan blag isang klase kay kisa kung manaton nila pangamuyo, bagyo, sunog kandiin man, ibutang tang aton pumuluyo sa mga bulutuan. Nga kung kisa matabuan may klase, ti kundi disturbo man sa atong mga estudyante. Pero kung may ara kita lugar, duha kabilog pananglitan nga dagko abe, pananglitan may dalagko nga mga kalamidad, pwede ta mabutang dira ang aton pumuluyo nga hindi na kita mag-usar pa sa mga bulutuan agud hindi man maupangan kag madisturbo ang klase sang mga kabataan. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pangbutlak
Isang adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabsan ano nga kahintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Oy, hindi magkalipat ha, mag-detoxify gid. Inom kita DTX 500. Ang gid kinanglan maka DT laing giman kon maayong lawas wala balatian kay ang bilog nga pamilya happy kamutanan. So adlaw-adlaw himuha nga batasan mag-inom sang DTX 500. Ang DTX 500 pwede na mabakal online kag pwede i-deliver sa inyo puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 53. Ari ho, kadumdum kamo sang kaso kagin pasaka ng Daysara Isguera kag Otilo Ramos sa tuntuig 2009. Ginpasakaan kaso ang mga opisyal sang syudad. Nga ano ang rason nga pasakaan kaso mga opisyal bangod kay tuman kamahal kuno sang propiedad nga ginbakal. Remember sang 24.8 milyones nga gingamit sa solid waste disposal facility sa Barangay Pilisa sa tuig 2008. Ang ginpasakaan kaso ang mga opisyal kada Mayor Bing, Congressman Greg Gasataya, si Greg Gasataya sadto nga tsimpo daw konsehal bla mo sa syudad sa Bacolod, wala pa siya mag-congressman. Ang mga city accountant kaday Rabinato, kag si kaday Goldwyn Nipras, kundi ko lipat kaday Pulburato. No, kadamo, sagin pasakaan kaso. Ang natabo, binasura sang opisina sang ombudsman ang kaso kriminal kag administratibo. Anong rason sang ombudsman? Siling sang ombudsman, wala man sang malain dito hustuman ang kantidad nga ginbakal. Ang desisyon ti pirmado ni Ombudsman Samuel Martires na pitsahan sa Mayo 6 pagani. Nagligal lang nga si Bana na baton sang
mga respondent. Kay siling sang ombudsman, rasyonable ang pabakal sang propiedad nga ginusar sa sanitary landfill sa Bacolod. So, ang desisyon sang ombudsman, ibasura ang kaso batok sa mga empleyado, opisyal sang siyudad sang Bacolod. Ano ang matabo sini? Ang tanan nga kaso nga ginpasaka, binasura tanan. Perti ito pinasakay kaso mo, perti nga butay sa ito nga tiniyon. Nag-abot ang tiyon nga gindesisyonan sang ombudsman, binasura ang kaso kriminal kag administratibo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.